So mga kulat, buwas dumanggas kanya. So yun mga kulat, ari kami diri subong sa Raya, nagpabalas. Kami diri ni Pataw kag ni Jiron. Nag-shoutout ang sa mga nagpa-shoutout. Hindi ta mo gali message sa pasensya gid kag sa mga nag-chat sa akon sa Messenger ko sa FB page. Balay hindi ta kamo ma-replyan pasensya gid no kay sa may mga obligasyon man taga sa akon dungis Pero sa mga nag-chat sa akon nga mag-video call sa mga kabataan na nag-chat sa akon pasensya gid kung isa di ta kamo masabat. Isang sako kami. Buwas gali, Akila Mart Arca. Dila kami buwas Biyernes Santo. Pero magkakati ni buwas. Kita-kits kita dila buwas na Dumangas. Shout out gali sa team sang Niños Ball Club. Nagsala ako ng bigat sa pag-edit. Ang ako nagibutang dito ang lain niya Niños Ball Club page. Pero may ginanam ako, may butama ko sa caption sa pag-post ko sa ila. So yun, salamat din sa mga nag-invite sa amon. Kung kamo gusto nga mag-dayo kami sa inyo, ang comment lang or chat lang sa akon sa Messenger, direct may PM na kamo sa akon. Kag pag-set up tayo na nga pagdayo namon sa inyo nga lugar. Mas isa naman kamo ka barangay nga madayuhan namon sa amon nga team. Salamat sa tanan-tanan nga nag-invite sa amon. Salamat sa tanan nga nag-support sa amon sa page namon. Salamat sa mga viewers ta, followers ta. Maghalong kamo dira tanan-tanan. Love you all mga kulot. Ano ba sa mamba mo sa para boss? Sa mga kontrako buwas sa Dumangas. Ang tandaan man titigan mo kung diba. Nice one. Kaya mga kulot, ang practice kami ni Pataw Subong. Practice kami ni Pataw Subong para sa preparasyon, para sa amon ng mga pagdayo. Kung din kami padulong, salamat sa mga nag-suporta, sa solid yung mga supporters ta. Kaya mga kulat, kita-kits kita dira buwas sa Dumangas. Pagkatapos ini may harap pa kami badyangan kaga Baratak Nuevo. So yun mga kulat, PM na kamo sa sining, direct PM na kamo sa akon. Kung gusto nyo nga mag-dayo kami sa inyo. So yung mga kulat, bilhin lang sa mga kulat, salamat sa tanan-tanan, good luck, vibes. Ano ba shout out kita? Shout out sa mga kasmeto, shout out sa mga mamba, sa dudot sa mga ko. Nice. At sa mga tropa ko ba? Taga din? Taga Ilayan, taga Ilaod, taga Bangkersa. Taba ka kami kay Andrea no, spot ka. Sir, ma'am ka guys. Diri. Tag sa mga tropa, din na sa Usman din, sa Ilayan, sa Taal, sa Bangkersa. Kasmet mo yan. Ay, sa naganta mo sa mundo. Kasi ipemit mo yan. So mga kulat, buwas Dumangas kanya. Kita-kits kita dira buwas Dumangas. Good luck sa team ni Mark Arca kag sa team namo. Kabay lang makaya tayo player. So yun, Dumangas kita-kits boss. Shoutout sa mga players dira. Along.